Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalog ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes pitsa 25 na bulan sa Agosto tuig 2020. Ano ang mga balita kag mga isyu nga aton talakayon para karon nga adlaw. Kahapon nagapila si Mayor Bing Lunardia sa mga barangay kapitan, mga kagawad nga kumbensihon ang ilan na sakpan magpaidalom sa swab testing para sa COVID-19. Ini nga lihok para sa akon ang plano, ang handom maayo. Mass testing, libre. Ini nga paagi ko no para nga makilala, mahibalaan, ma-isolate kag mabulong ang carrier sang virus. Amo iniblang one time, big time mass testing. Ini inisyatibo sang provincial government sa Negros Occidental. Magakover sa mga 10,000 kuno kapopulasyon. Sa nasiling ko na bagulang ang plano, ang handom maayo. May problema o galing kita. Ano ang problema naton? Ehemplo Bacolod, 5,000 ang testingan kung bala negatibo o positibo sa COVID-19. Wala man naton ginapangamuyo, wala man naton ginapangayo. Ehemplo lang, pananglitan magpositibo. Sa 5,000 ang 300, 500, 1,000 question. Diin naton ini sila isulod. Ang mga hospital hindi na magbaton. Gutok na ang mga hospital. Ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital, ang mga pito ka hospital, Bacolod Adventist nagsiling na, kag napagwa na sa official statement nila, puno ng ila pasilidad para sa mga balatian, labinigid ang COVID-19. So, amo ning problema nga nakita ko. Ang handom maayo. Ang problema, diin naton ini sila dalon. Diin naton ini sila idasok. May ara, solusyon. Ang solusyon, gamiton. Pananglitan, wala natong na pangamuyo, kay gadagsa subong ang mga OFW ilisay nga nagaabot dire sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Di pa mangkot, diin naton sila ibutang. Okay, may solusyon. Pangabayon ang Department of Education nga tanan nga bulutuan gamito nanay. Bangod gasaka gadamo ang biktima sa COVID-19. Kung gamito naton ang mga bulutuan, kung sa bagay ginpaisol Oktubre 5 ang aton nga klase. Gapanan awa ko. Nga pananglitan hindi matap na ini. Kagduga nga magadamo ang biktima sa COVID-19, may pananawan ako nga kung okuparon ta mga bulutuan, posible ang Oktubre 5, posible may posibilidad nga hindi ba dayon. Kagbase kon ila ini ipaisol naman next year na gid lang. Amo na pananaw ko
ti kon gamito na to ng mga bulutuan kag iban pa kung sa bagay, yung iban ti online man, iban mga internet man ang ginagamit. Subong gali may kabudlayan. Kaya mati may mga ginikanan nga reklamo na, wala sila kasarang, wala sila ibakal, wala sila sa kung ano nga kagamitan para sa ila kabataan. Dako ini nga problema. So, sana siling ko na tunan taanay inisag maayo. Wala ko bunggo, maayo ginang plano. Tinala may balaan ta ko bala positibo o negatibo kita. Amula na galing nga ginapamangkot ko, question. Ang 10,000, 5,000 sa Bacolod, sa nasiling ko na, wala ko ginapangayo, bisan 300, 400, 500, 1,000 pinakadako, nga magpositibo posible, amo inang pamangkot nga dako, diin naton ini sila ipamutang. Lantawa bala? Ang staff ni Councilor Israel Salangan napatay lang, wala mabaton sa hospital. Hinablos ni Administrator Imang. Terrible. Diin naton nila panglampos. Diin ipasulod. Kagabi may nanawag nga kilala, ran amok siya. Siya na lang kung mabayad sa mga hotel. Kaya ginutok na. Amo nandako karon nga question. Kag dapat anay naton tunan, kon dayunon ta ini, diin naton ini sila ipamutang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:43. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan ni wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon.
Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kahintangan. Responsable at pagbalita pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggang kamangitan palamating. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw nga inatubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 50. Ari na. Ang uluhambalan, ini mga sales site kag iban pa. Gulpi lang ginaprubahan sang Kamara. 25 katuig nga prangkisa sang dito Telecommunity Corporation. Kumatabo ti ikatatlo ini siya. Nga telecommunication dire sa pungsod Pilipinas. Binutuhan sos ga pinalumba ang mga kongresista. Hamak mo 240 kabuto sa Kamara. 7 lang ang wala magpabor. Ang nagapanag-iya sini si Dennis Oy, negosyante sa Cebu, iniblang isa ka korporasyon nga ginapanagyahan sang pungsod China. Kaya ang tuyo sini, niya tinuga abuso, pigaw ang serbisyo sang Smart ka Globe, abi pasudlon ta ang kompanya sang China. Tiyan mo ini siya. Kaya kuno ma-improve ang internet service sa pungsod. Amo na nakita nyo blag reklamo ibang nga pumuluyo niya oh, gatilindog ang mga tower di oh. Daw delikado para sa amon. Tiyan mo na siling kung nagligad nga adlaw, hindi ninyo ina mapunggan
kay ang nagduso sina si Presidente Rodrigo Duterte amo ina kun nga 240 ka mga miyembro sang Kamara nagbutar pabor. Ambot kon ang pagbutar pabor para gid ma-improve ang internet service sa pungsod. Duha ka bagay kay bangga duha-duha nya duga pinalumbagid. Anong rason? Siling ko ti mo na nga mapa-improve kuno ang internet service. Siling sang isa ko ka amigo nya pila ang rason yung hindi mangguro ga pinalumba lang pirma ti ang ginaduso ni Presidente Rodrigo Duterte natural kaalyado yang halos tanan sa Kamara kundi pinalumba man pirma. Tiyan mo ina nga gareklamong iba niya magtindog di hindi kami konforme ka man o kung sa hindi matindog na siya. Kay ang requirements lang nga patindugan ang duta kung may titulo. Kung tag-iabig sa duta, may titulo ko, kag-aprobado dayon, hindi makabalibad ng LGO, pagkatapos hindi lang upang sa ginalabyan sa aeroplano. Fire, tindog. Tiga pinalubang, iban nga may mga duta ka may titulo. Kay kadako sang arkilamo. Butang ko 4 milyones, 3 milyones, 5 milyones sa sulod sang pulo ka tuig. Arkilhan nila. Di ko ikaw, ang duta mo wala mang ginagamit, may titulo ka, tindi ka, may milyon ka, mo inasubong ang ginataw-taw, kag luyag na to kasi hindi masulod ini ang iyasang pungsod China. Higot man ang mga LGO, hindi kabalibad. Kay mando ini ni Presidente Rodrigo Duterte. Amo na siling sa iban, hindi kay may konforme nga patindugan di, kay para inasamon ikayong lawas. Diyan mga 10 man, bisan pisitas pa. Hindi kamo makapugong sina kay ina mando ni Presidente Rodrigo Duterte kagaron nagbakod pagid kay 240 ka mga miyembro sang Kamara nagbotar pabor. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:54. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio
sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong nakahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Radio Philippine Standard Time, lasay 59 na para sa kumpito nga management sa inyo Liber Detox Mag DTX 500 kamo adlaw-adlaw. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7. 15 patay, 55. Sa Maron, sa pagpamumba, sa hulo-sulo, duwa ka pagpamumba. Ginatawag niya suicide bomber purti ini. Believe ko sa kaisog ni mga babae. May mga dalas lang bumbaya. Ang malain sini, kay pati sibilyan dalasa. Napatay ang suicide bomber. 6 ka sibilyan patay, 7 ka soldado kag 1 ka pulis. 48 ka sibilyan na samaran, 21 ka soldado kag 6 pagid ka kapulisan. 40 ang halit sa 2 ka bomba nga natabo dito sa hulo-sulo. Amo ning gusto nga terorista kay wala pili. Bisan may sibilyan palukpon. Amot ko na nung kausa nila sini. Mayo-ayo pa ganian yung people sa may kausa pa. May ginapakig-awayan nga kausa. Kag may kagaro court. Kung daw hindi man tumanggid ka kung sobra ka kontras taong ginahimo sang otoridad na buyan pa. Ini mga terorista nga nila wala na gid. Amo ning gusto nga mga terorista gid. Ang malain pa mo ni. Kadumdum ka mo naglala pag ina sitwasyon. Kaya to lang siyang papulis nga nagpatay sa 4 ka soldado. Siling ni kahapon ni Minority Leader Franklin Drilon, mangkot ya, ang pila ka mga grupo sang Armadang Kusog sa Pilipinas. Nya ano bala tong mga pulis nga nagpamatay? Posible may kunayban sini sila sa suicide bomber ba naglala pa?
Porteno, niya posible niya kay ang mga taga-Sulo, ang mga Abu Sayyaf, may mga parinti nga pulis, ang Moro National Liberation Front, may mga parinti man nga pulis. Niya galing may investigasyon pa, pero hindi malayo. Nga posible, naglain pa. Di posible kung wala mapatay itong apato, kasoldado, nga among nagalaga sa mga babae nga suicide bomber, posible wala matabo ini ang pagpamumba. Ina posible, mga aligasyon, no? Mga aligasyon, porte, nagdalom ang isyo sa pagpatay sa apat kasoldado sang mga siyam kakapulisan dito sa Hulo-Sulo. Porte ini, gaamat-amat dalom ang isyo. Matuod ayan, nga may kunayban sang siyam kakapulisan sa mga Abu Sayyaf dito sa Mindanao. Amo na karon ang dako-dako nga pamangkot. Kay nga Aryo, ginaimbestigar, gulpi lang atong mga babae nga suno sa report among ginalagas ang apat ka soldado amo ning nagpamumbaw nga dihamak kadamo sa nagkalamatay kag sibilyan nga nagkalaumid kag madamo ang mga nagkalasamaran. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:03. Mabalik kami pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19.
Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa tao. Radio Philippine Standard Time, La City, Otsona, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita. Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!